na nakapalagpa ang anom nga nagkaladakpan sa ginpayag drug den area matapos nga ginkasahan sang drug bypass operation sang Katapok Station Drug Enforcement Team sang La Paz Police Station sa Barangay Don Esteban, Lapuz alas 3 ang kaagaw noon Yun 9. Ang mga arestado mo sa Kenneth Castro, 35 anyos, ang Iloy Sini na si Elma Castro, 54 anyos, Lunsay residente sang Barangay Sinikwaya, kag ang mga upod sini amo sa Nuela Guco, 35 anyos, residente sang Barangay Lapuz Sur, Rodolfo Margarera, 31 anyos, residente sang Barangay Lapuz Norte, John Paul Magito, 25 anyos, residente sang Don Esteban, Lapuz, Romilien Kichon, 27 anyos, residente sang Barangay Banago City. Nabakla ng mga arestado sa isa ka plastic sachet sing napatian shabu gamit ang 4,500 pesos nga bypass money. Dugang nga na-recover sa ilang nga paginakopa ang 12 pagid nga plastic sachet sa ginapatian shabu. Kagiman pa nga mga non-drug evidence sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Captain Marlon Perez, hepe sang La Paz Police Station, ginpayag sini nga duwag kasiman ang ilang monitoring antes ginkasan na sambit nga operasyon. Barangay Don Esteban ay may isang drug din, no? So nagsagawa tayo ng validation, pinapunta natin yung ating operatiba at doon nga na-verify natin na mayroon ngang positive na drug din dito sa barangay na to. Sir, ilan yung tatlo sa kanila ay HBI, no? So, yung ating main target considered as HBI kasi sa kanya natin nakuha yung almost sobra sa 50 grams, no? Then yung may-ari ng bahay kasi nga consider natin siya, mini-maintain niya yung bahay niya. Ginabata naman sa 55 gramos ang na-recover nga suspected shabu kag mayara ini sa estimated market value nga 374,000 ka pesos. Sa karon mga ka-K5, magapangatubang ang mga arestado sa kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Balita nagikan sa distrito sang La Paz. Ako si ka-K5 Eric Canyasares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera,